Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Yari kita sa second to the last nga adlaw sa bulan sang Nobyembre, November 29, 2021 kita mga kaaksyon. Isang tulog na lang or duwang tulog na lang kag Disyembre na mga kaaksyon. Sige, magainop na lang kita sa sunod sang isa ka oras kag tunga. Tubtob kita sa Taknala Unay Media, mga kaaksyon diri sa aton sining pagpangalagad. Karon dugay-dugay sa liyadahon tang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. By the way, nagpasalamat kita sa kay Aksyon Eric Magbanwa kag Aksyon Brian Morden sa pag-take over sa aton sining programa kag ti sa mga kaaksyon ta. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Kabayon tang oks lang kita sa sining mga inoras plus man ang ato sining mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod kag sa mga kabanwahanan kag kasudaran diri sa probinsya sang Negros Occidental plus man sa Oriental side. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man nga ginakamusta tang ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Guimaras sa mga kabanwahanan dira sa probinsya sang Guimaras kag sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz, Aklan, Antique
kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwag sa sining nga udto. Inopdanay kita mga kaaksyon, tubtob kita sa taknalaw na media sa kinanda na kuang indio sini kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Ano mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad karon dugay-dugay kay ongoing pa ang programa nga ginapatigayon sa isa ka hotel diri nga pangunahan kagintambungan man ni Goblakson sa sining mga tinion mga kaaksyon aton hibalaon karon dugay-dugay. Kagyaraman dira ang group of reporters from Capitol. Of course, Aksyon Marlon Hinovia yara dira sa area. Karon lang dugay-dugay mga kaaksyon. Plus Bacolod City Government Center naman nga balita. Igabalita ni Aksyon Artayhopon. Ini may kang tanan sa madamo nga mga Bacolod no nagpila sa mga res bakuna centers sa sining nga aga. Executive Officer Director or Executive Director nagalaom nga magpadayon ining sitwasyon sa sulod sang 3 ka adlaw. Samtang sa BCPO naman nga balita kapulisan sang syudad sang Bacolod hugot nga magapatuman sang seguridad sa 3 ka adlaw nga National Vaccination Day plus man ang pinaka-latest nga report gikan dira sa area sang Police Station 6. Ini may kang tanan sa pagtaliwan sang siyam katuig nga bata kaina sang kagahon. Ining makangilidlis nga balita na no maning nagtumarya sa pinsar sang suspect ne pero ting suspect ara naman subong sa kustodiya sang mga kapulisan sa idalom sang Station 6 pero way gid makasalbar man ti linampusan sang animalis nga suspect niho kag ginhimuslan pang bata mga kaaksyon. Karon dugay-dugay aton hibaloon ina sa pinaka-latest nga report ni Aksyon Eric Magbanwa. Samtang balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon Brian Morden. Pulis nga madakpan nga may pamilya nga kandidato sa lugar sang iya ginadyutihan mga tubang ini sang nagakaigo nga panumbungon. Kalakip man ng pamanugbaligya isdaho nadakpan sa illegal nga drug buy-bust operation sa Rakbanwa sang Talisay. Kalakip man sa balita ni Aksyon Alvin Graba, sitwasyon sa mga vaccinated or vaccination centers diri sa palibot sang syudad aton hibaloon karon plus man ining mga PDL sa bugos nga Western Visayas so fully vaccinated na samtang mga jail nurses nagabulig ini sa para sa mass vaccination sang gobyerno subong adlaw. Kag duha ka mga persona na pilasan sa sunog las 12 pasado kaina sang aga sa Araw, Barangay Vista Alegre. Samtang sa ato sini nga mga out-of-town reporters sini may kang tanan sa syudad sang Cadiz unang adlaw sayang vaccination or National Vaccination Drive ginhiwat sa 7 ka mga venue sa among syudad. Samtang sa syudad naman sa Escalante, 42 anyos nga lalaki patayho matapos nga hubog samtang nagamaniho sang motorsiklo na aksidente. Samtang sa balita naman upod kay Aksyon Arlo Tikar sa ikatatlo nga distrito duwang nadakpan sa illegal nga pabulang sa banwa sang Ibi, Magalona. Kag maki-update ta karon kay Aksyon Nelson Patino dra sa area sang unang nga distrito sang probinsya vaccination update nga ginapatigayon sa pila ka mga banwa kag lugar dra sa
ikaunang distrito sang probinsya. Samtang sa balita nasyonal naman, mga kaaksyon DILG nagpanumdum sa mga politikong no partisan sa vaccination drive. Nagdugang sa mga kurso sa online program aton hibaloon mga kaaksyon. Kag 5.2 milyones nga balor sang shabu na diskubriyan sa sulod sang tibag. Aksyon Rex Cantong kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Awards 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian, dugay-dugay, mahina ang kalaban. Sige, samtang pa-urok-urok na sa sining nga udto ang iban dira nagtapos na gid man sa pagpanyag ang iban gahimos pa kag i-like lang kag i-share ang ato sining programs kay tinguan tay na karon nga basahon ang inyo sining mga mensahe via Aksyon Radio Bacolod Facebook Live sang Aksyon Balita Banat Bulig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Naligidang sa mga kaaksyon yari na ang resulta sang unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Lunes, November 29, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 27 kag 32, liwat 27 and 32. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Ayos, sige, makwanta na manamyaw ta sa mga kaaksyon naton, may lang pag-monitor sa Kayana Sinoro, kay Rochelle Folincio Susana, Gian Resicio, may lang pag-monitor kay Donding Incabo, Livy Hilogo, kay Kagawa Dimbong Jocampo, Madam Verinia San Antonio Alpenda, Elvira Hilogo, Rochelle Evangelista, kay Ros Salgado, kay paring Ililopo, no, dra sa Morsha, and Idmar Kilitar, sa kay Connie Isparesia Labaniego, Raymond Catedrelia, sa kay Rochelle Folincio Susana, Gian Resicio, and Ana Sinoro. Ara naman si Cheryl Evangelio Maglikyan, no? Cheryl Evangelio Maglikyan, sa kay Ador Caceres, Amifil Ormando, Ono Dos, may lang pagpamati, no? And Mayumi Guda, may lang pag-monitor Mayumi Guda, no? And sa iban pa naton nga taga-palamati, salamat gid kay Madam Verinia San Antonio Olpenda, pa-shoot out lang sa kay Noli Olpenda kag sa iya pamilya nga nagapamati now via radio sa may Iloilo. Okay, sige. Salamat gid. And Dennis Richard Tibor Roma, may lang ang pag-monitor kag kay kay Star Mayo, kay Vanessa, may lang ang pamati. Sige. Thank you gid Vanessa. And sa kay Torres Alex, no, sang Purok Laurel, Mansilingan, kay Cartero, no, may lang ang pag-monitor sa Hinigaran Cartero. Sa kay Livy Logora naman kag Silvera. And Rona Rigida Trava, no? Salamat gid Rona Rigida Trava. Sa kay Primo Ili Lopo, ga-monitor lang sa Banwasang Morsya, Gretia lang Lopo family, no? Thank you gid Primo Ili Lopo. And Rochelle Folincio sana na sinuruara naman si Patrick GRBDC na, no? May lang pag-monitor sa kay Gian Resicio, salamat gid. And sa kay Baryoga Ray, Bibi Gregorio Yolo, no? May lang pag-monitor sa Barangay Kabog. Okay, sige. Thank you gid Bibi Gregorio Yolo, no? Salamat gid.
Ayos karon dugay-dugay ang iban pa tamyawon ta mga kaaksyon sa pagpanumbalik sa inyo sining nga palatuntunan. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:09 ng aton oras. Babalik kita diri sa aton sining pangalagad. Karon dugay-dugay may winner kita, madro kita para sa aton sining sa pamaskwa sang ERB. Karon lang dugay-dugay mga kaaksyon. Sige, sa mga kaaksyon ta life extension na coffee mix anay, no? Kaya ang life extension na Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radyo Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Nasa tamang serbisyo. Katuan taning sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod, especially sa mga vaccination centers nga ginpamtang sang syudad para sa 3 kadlaw nga vaccination drive, no? Diri sa aton sa syudad sang Bacolod. Kamusta ta? Kag mga PDL sa bugos nga Western Visayas fully vaccinated na ho. Samtang mga jail nurses nagabulig man para sa vaccination program sang gobyerno. Kag duha ka mga persona na pilasan sa sunugo kag kaina pasado las 12 sa barangay Vista Alegre sa Purok Araw Blaho.
Ay, subo-subo maning balita. Aton hibaloon anay sa report ni Aksyon Alvin Graba. Sa patrol, Aksyon Alvin. Aksyon Alvin. Dali lang sa kwan siguro sa communication niya kay ito sa vaccination center mo. Aton hibaloon, Aksyon Alvin, dali lang standby mga ka-aksyon, ha? Kay hibaloon ta basi ko na to pa sa Tineo nara siya. Aksyon Alvin. Sa Aksyon Rex, no? Reporting live gikan diri sa isa ka dako nga mall sa may Bradco Fort sa SM. Nagwa kita kay bigawang communication Aksyon Rex diin gindadagsa man sa pila ka mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod. Ining unang adlaw sang bayanihan bakunahan Aksyon Rex, no? National vaccination ni sa ato sining mga kauturan, especially if you are diri sa may SM Dampi Aksyon Rex sa may South Wing ngayon sa mga cinema bala nga ginausar karon nga adlaw para sa sining vaccination Aksyon Rex nga madamo pa tugtog karon ang pila naton nga mga kauturan ang nagapila. Pili ka diri Aksyon Rex kay nakita naton may sa vaccination may AstraZeneca. Sa din ang ila tong area dra? Sa may cinema bala Dampi. Sa may mga sinihan. Oo, sa may sinihan sa may Adra lang gali sa dalom da? Yes sir. Oo, ari lang Ground diri floor, sige na sudlan mo gali perme. Ano ni ginakanta? Sige. Oo, ari diri actually ari man diri ang pila ka mga Pila ka bilog na more or less estimate mo? Damo Aksyon Rex kay Damo-damo dang SM. Damo ang What about Ayala? Ang Ayala damo man Aksyon Rex kay ang ibang tindog to pila pakadto sa Central Bazaar nila. Ano na mga second dose na or booster or first dose? Ang ibang diri Aksyon Rex second dose and ang majority first dose sa mga wala nakaangkon Aksyon Rex ang sining bakuna. Hindi lang ining mga malls Aksyon Rex ang ginakadtuan kundi ang ibang pang mga eskwelahan tugtog karon kay ang kagina sa pagpadulong manaton dito sa area sa Bacolod City High ining mga senior high school Bacolod City High School. Yes sir, mga high school students ang naka-schedule karon nga adlaw dito sa City High. Antes buwas nga adlaw sa second day sang kining bakunahan Aksyon Rex. Actually, tatlo man ni kadlaw may tsansa pa man ang iban kundi sila pwede subong, buwas, kung hindi buwas sa Miyerkules. Correct. Sakto na Aksyon Rex kay tatlo ni ka adlaw sa ETCS 1. Dira na napamtang no ang ining libre nga bakuna para sa ato sining mga kauturan. Baliktad na sa may SM daway na to sa may babaw to? Wala na sa babaw Aksyon Rex. Ari na diri sa Dalomgin Butang ang tanan no. Sa kompleto ining mga sinihan diri Aksyon Rex halos diri ang napamtang ining mga medical experts nato nga hatag bakuna sa ato sining mga kauturan. In fact, nakita anta kagina ang alkalde sa siyudad sa Bacolod, even si Councilor Ising Salanga Aksyon Rex. In-interview mo? Ito istorya sa mga sa mga pinaka mga nagapabakuna bala Aksyon Rex ang alkalde. Si Ising ato pa sa piyak naman kay piyak diri kunti piyak sa piyak diri may ari nga cinema man tapos dito sa isa pa may ari pa diri nga cinema man Aksyon Rex. Sa tingin din sa north or sa south? South Wing. South Wing? Yes sir. Sa South Wing Aksyon Rex. Ari na sila diri and nagwa kita kay pigaw tong communications abi sa sulod at suway nagwa na lang kita Aksyon Rex no. So amo nga pila ka mga sitwasyon na diri. Ang kuan sa floor Aksyon Rex sa Ayala Mall. Ang ano? Ang bakunahan sa din sa Ayala Mall. Ayala Mall sa din to ya? Second floor. Sa may Central Bazaar nila Dampi.
Dara na pangantang damo man to aksyon na Rex, no? In fact, ato man to ang mga kapulisan sa Idalom sa Bacolod City Police Office Station, ang police station number 2 nga nag-assist man sa pila nato ng mga kauturante. Of course, social distancing ang ginapatuman naman dito kag iban man nga mga force multiplier gabulig man. Pero sa observation mo, kung ikumpara sa mga normal nga mga adlaw, ang vaccination kag subong nga adlaw ya damo-damo gawa. Damo-damo gawa subong aksyon na Rex. Ikumpara mo sa mga previous pag-una bala, mas damo subong iya. Ikumpara mo kay ang ibang diriya gapila pa mo kag ginapamangkot may nagapamangkot man action Rex kung anong klase nga bakuna ang imuyang ginapapili pa? Oo, sa sino mo dito? Kaya ano ngara daw? Astra kag ang Moderna. Moderna. Ano pagid? Kapangita ko to sa J&J Ang sa Lubakya? May ara sa Lubak, may ara man na Astra. Aksyon na Rex. Sputnik. Sputnik? Way ko kakita sa Sputnik aksyon na Rex, no? Way kita sa may nakitaan kay may mga bangko na ginabutang man mo. Nga amo ni nga linyada para sa Astra. Amo ni nga linyada sa amo ni nga gusto mo nga bakuna. Kag ginapamangkot ka man kung first dose o second dose. Na amo na ang ginapamangkot man aksyon na Rex, no? So amo ni diri kag sa of course sa mga eskwelahan ni ETCS, ang ABIS ang areas ang Bacolod City High School aksyon na Rex. Ano galing na mga areas ning may vaccination Ang mga barangay aksyon na Rex, ang Alangilan, ang Alihis, Banago, Barangay Bata, may Kabugpa. Ang sa Estefania may araman aksyon na Rex. Again, ang ETCS, kag ang sa Granada may ara. Ang area Sampano ko may araman aksyon na Rex, no? Ang Punta Taytay may araman sa Villamonte kag iban pa nga mga named barangays aksyon na Rex, no? Diri sa syudad sa Bacolod. I-check tani karon kay ang patrol ari pa man diri sa area sa SM aksyon na Rex. So, umuning pila ka mga observations ang patrol, rekta na diri aksyon na Rex sa aton sining nga mga balita man nga ginapalop sang patrol sa diin na temporaryo nga gina-assign sa mga kabanwahanan ang pila ka mga medical team sa Bureau of Jail Management and Technology diri sa Western Visayas, especially diri sa Negros Occidental aksyon na Rex sa handom nga masuportahan ining panawagan ng gobyerno nasyonal sa 3 ka adlaw nga bakunahan kung bayanihan bakunahan aksyon Rex sa diin sino diri kay Chief Inspector Jairus Anthony Dohillo kay kung fully vaccinated na ining masobra 8,000 ka mga persons deprived of liberty 100% ka nabakunahan na. That is why ang mando karon ni General Arnold Benacosa, ang Regional Director sa nga BJNP, nga ang tanan nga mga nurses kag iban pa nga mga medical team sa BJNP dapat i-assign sa mga banwa nga kung sa diin may ginakanaw ko na ginakinahanglan gid, no? Ang presensya kag ang bulig o pag-assister sa ila sininga hanay para sa ato sininga mga kauturan nga nagapadayon man sa ila sininga bakuna karon nga adlaw again sa nahauna nga adlaw sa bakuna. Reaction Rex ang pahayag ni Jairus Anthony Dohillo. Sa facilities natin like sa Negros Occidental Isolation Facility kag diri sa Panay ang sa Panay Isolation Facility. So ang aton nga mga health workers, mga jail nurses, ang health staff naton, kintas nato din sila para mag-assist, no, sa bayanihan bakunahan based 3-day national vaccination para mag-vaccinate, no, as vaccinators kag sa screening sa mga LGUs na medyo manubo pa ang percentage ng vaccination nila. Pero nag-assist kita sa Negros, no, may mga LGUs nga gintas ang aton o gin-designate ang aton mga jail nurses para mag-assist sa vaccination.
Aksyon na Rex, kabahin gid lamang inisang pahayag ni Chief Inspector Jairus Anthony Dohelio. Sa dugang paginatod nga balita, duha ni ka mga babayo nakaangkon sa nga minor nga pilas sa kamot kag butkon sa sunog nagluntad alas 12 pasado kay nasang kagahon sa Purok Araw 2 relocation site Barangay Vista Alegre diri sa siyudad sa Bacolod ning napila sa namutanday Bernarden Manaay sa 61 anyos. Amo ni aksyon na Rex ang tag-iya sang balay kag ang sharer dili kun gaar kila sa ila amo si Rosebeth Nilay nga nakaangkon man sang pila sa kamot aksyon na Rex sa sunog kagina. Now sunog diri kay Chief Inspector Rodel Legaspi nag-umpisa ang ining sunog sa ikaduhang panalgan o kung sa kwarto abi ni Manaay sa diin naglatunggid o kung naglapta pa sa halos nasunog ang bugos o kung ang kabilugan sa balay. Isa lamang kabalay ni Aksyon na Rex ang nasunog sa diin sunod diri kay Legaspi inaabulbanta mga 30,000 pesos nga balor sa pagabutang ang natupok sang kalayo sa diin electrical in nature ang ginalantaw nga nangintunaan sang sinsunog kay nasa area sa Barangay Vista Alegre. Amo ni ang report sang patrol. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon na Alvin Graba, balita gikan sa patrol, no? Angot sa national vaccination nga sumugod subong adlaw November 29 to December 1 diri sa syudad sa Bacolod may 42 ka mga vaccination sites nga ginbuksan diri sa syudad sang Bacolod from subong adlaw November 29 to December 1 mga kaaksyon. Para sa ibalo sang tanan, suliton talang Abes, Alangilan, Alihis, Banago, Bata, Cabog, Estefania, ITCS, Felisa, Granada, Handumanan, Waming, Mabini, Mandalagan, Mansilingan, Montevesta, Takuling, Tangob, Sumag, Singkang Airport, Pahanukoy, Punta Taytay, Villamonte, Villa Esperanza, Vista Alegre, Baksuan 2, Baksuan 1, Baksuan 2, Baksuan 3, Baksuan 4, and Baksuan 5, no? Correct na tapos City Health Office, West Negros University, Mayaraman, and Ayala Malls. Ang Ayala Malls, 10 o'clock sining aga, tublas 3 lang ang Ayala Malls, no? City Mall, Golden Field, last 10 man tublas 3, no? City Mall, Mandalagan, last 10 man sangaga, tublas 3 man sining hapon, or from November 29 to December 31, no? Gaisano City, las 8 sangaga, tublas 4 sang hapon. McDonald's Lacson, las 8 sang gabi, tublas 4 sang aga, kaagahon or aga, no? McDonald's Lacson na 8 p.m. to 4 a.m. Robinson's Place, 10 o'clock sa subong aga, tublas 3. SM City, 10 o'clock tub 3 p.m. karon sa hapon. Jollibee East, sa may East Dampi, Jollibee, 24/7 ini ang vaccination. Ceres North and South Terminal, no? Ceres North and South Bus Terminal, las 9 sang aga, tublas 4 sang hapon. Amo na ang vaccination site sa tatlo kadlaw kang national vaccination mga kaaksyon diri sa siyudad sang Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon tamay koneksyon sa mahigko nga kolon ng manubong nga immunity rason madamo sang ginabatsyag nga
Hashtag account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Hashtag account kuning kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account kuning kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account kuning Nasa tamang balita o nasa tamang serbisyo. Sa kwan bala ni ni Sinone ni May Magila Alabado ga pamangkot siya karaban ni Bongbong ni BBM kag Sara way kuno coverage nanong coverage ang ginahambal mo man kadto di bla May para maintindihan mo May Magila Alabado no nga way kuno mag-cover ang Aksyon Radio sa BBM kag Sara kag tingkay lini kuno may para magkaraban may update imposible man na way gani BBM kag Sara lini pa pamati bla mayo kag kadto di kung gusto mo may baluan no para nga siguradong sigurado ka sa imo ginahambal no kabudlay man ni sa kay May Magila Alabado man kayo habla magambal ka kay parang tarong man ta dire no kabudlay sa imo ya nga insindihon ano kay imo ya kung imo na ya ginaidolay si imo lang na subong way gi diferensya nga dalahig ka pa imo yaman O nasa tamang balita o nasa tamang serbisyo. Katuan tanang balita ni Aksyon na Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Madamo nga mga Bacolod nun nagpila ho sa mga res bakuna centers. Sining nga aga, Executive Officers, Executive Director, M.Ang nagalaom nga mapadayon. Ini nga sitwasyon sa sulod sang 3 ka adlaw. Yaring kaundan sang report ni Aksyon R. Tayhupon. Sa detalye sining balita, Aksyon Art. Ante sila Aksyon Rex, ang good news nga bago nagsunod kag parayag diri sang EOC, ang real-time barang positivity rate sa Bacolod, pinagkalubo na record sa mga daw, pulingan na sa mga dugan karon. Duwa lang Aksyon Rex, 2 positive case ang Bacolod for today. So, kuan ni isa kag maayog nga developing story sa rente nag-us-us kung nagmubo gikatama ang COVID positive diri sa Bacolod. Tilaga ni kapon to, do pulo no? Oo, muna. Ti subong? Duwa. Duwa na lang. Duwa na lang. Kabay pa mag-zero na gid ta. Wow, kabay. Halong lang gid Halong na. Importante nga gahalong vlog face mask kag kung may facial da bisan way na ginamando nga mag facial lang way manadaguro sing ganun nga ga-facial ka pa nga ga-face mask ka pa way managuro diferensya Amogit may susok ka na ikon face mask sino na iya atong itamlaw mo blang gani angay siya guro ni pasuksokon guro sang face mask Basi ikaw pa bayaro na guro sa Basi siguro sa kay May Magila Alabado. Basi ako pabayaron mo. Nalihog ng Aksyon Rex pag mantag mo sa BBM daw rin Ayo. Pero way ang balita mula sa kay Aksyon Alvin ito nga ginatag kainan na sitwasyon. Ang nakita yun na Aksyon Rex sa nalonda ara na lang sa lahat sa sinihan. Actually, ang hambal ni Ma'am M, hasta ang sinihan, subong gibuksan lang sa sulod, tubla. Gani? Ato na itong ipulong ko, ang iban. Ano to sa sulod, gali sa sinihan? Ato na ang ipasulod na, in fact, ang schedule, gusto itong inbasa mo, na hasta alas 3, pero nag-ayo na sila sa SM, kung pwede lang button na lang hasta panira ang SM, kay basi kung magabihan. Dahil luwas ka, Aksyon Rex, sa third floor subong sa SM,
at tutuya ang vaccination para sa kabataan, separate na lang sila. Kay porte kadamo subong sa nagpila dira sa SM. Kung pag hindi lang na may ara pagida na area sa SM, naging butangan niya para sa mga booster shots. So tatlong video na, no, sa third floor, ara mo na stupad sa kuwanda sa sunod siniyana, muning regular na mga balakunahan, kagang booster shots. Hindi lang dira sa mall sa SM, kundi halos tanan subong Rex atong ginpanglawag mo, vaksi to siya, itong basbla. Sige man libot nila na. Atong box 1. Vaksi na pagtawag, vaksi. Vaksi 1, 2, 3, 4, and 5. Amo na sang galagaw. Amo na ang baso mo na nagkakatuyas kapurukan nila. Kung di sila kahapit na may mga request, amo na ang bakunahan nila yan. Pero for Bacolod lang. For Bacolod lang. Ang sa terminal actually pwede na Aksyon Rex na magka-request sila. Kaya target sa yung vaksi, kung nalimbawa, karoon na hindi magtawag atong nabilin, para kay actually isa kalibo, ito galit na iba na Terminal sang jeep? Ha? Sa terminal sang jeep? May ara na yung stationary, may ara kita matinel. Ini sila yung nalimbawa, Department of Education, mag-request ka, kung may ato ito nabilin na sa yung ligad, mga isa kalibo to, may iba na to sila ni Dr. Chris Ramon, kag siningadlaw kag tugtog Miyerkules, kay expect sila nga basi makompleto na. Kaya tali mga teachers, to nag-request siya mo, na kung pwede, ang ibakuna sa ila, amoy ni Pfizer kag Moderna. So, ginatag ang green light sa Department of Health na pwede na iyan na ay request mag-grant ka mo ginaan ginpili nila na vaccine. Now, sa sining mga 42 tanan, ka mga vaccination o risk vacuna centers, halos damo ang nagapila Aksyon Rex, damo ang mga residente na nagkanto diri sa syudad o nagkanto sula iya kay ang Executive Director sa Emergency Operation Center. Ang banya pagamiti ang medyo nagpatrosol ng subong kay kung nag-training sila o mag-seminar sila nagligad na Sabado, mga almost 130 ka mga individual, problema sa to kay hindi ito galitan ng vaccinators. Ang iban sa to, Aksyon Rex kag madamo, amo ni sila ang mga screen para sa mga individual na magkadto sa vaccination center. Sila nga mas dami tagid kung may dugang ng mga volunteers na mag-bulig bilang vaccinators. Kaya mo lang kinanglanon para mas mapadasig tagid ang pag-roll out sa vaccine. Ga-expect siya na hindi lang taga-promisa na labuton tagid ang 22,000. Pero kung amon yung sitwasyon, hopefully magsigisigi ng momentum until Wednesday, Aksyon Rex, para itong una na ginhatag na datos sa kolonero na gina-expect niya sa Department of Health malapot dari sa syudad sa Bacolod. Disiling naman ang subay ginatiwaan nila na mapadasig ng roll at hopefully ang karang nagapila na makwalify ay isang problema nga nagtaas ang blood pressure para na ma-delay o hindi ma-delay ang vaccination activity na ginapatigayon subong adlaw. Yan nga parayag sa Executive Director sa EOC nga si Emang. First time na mo nakita nga mo ginikadamo in all vaccination sites, no, like for example diri for example sa SM ang ginhimo diri sa may cinema lobby buksan na namon ang sinihan na gidya mismo ginpasulod na napon ang mga pasyente, ang mga tao nga mapavaccinate kay kung hindi maawas gid ang tao kadtaman nakadamo. So ginlockdown namon ang pediatric insaylo namon sa third floor. So diri lang ginadi kag may isa man kami ka area nga sa Perit para lang gid sa booster dose. Sa mga barangays, ang report sa mga barangays amuman no damo tao gid ang mga vaccination centers ta subong. So hopefully taas aton yield for today. Ang official nga datos Aksyon Rex kada moon base karon sa gabi mapagwa na sa EOC kay sige subong ang libot ni Mang upod dire kay Mayor Ping kag iban pa nga mga members ng committee
kag katapo man sa COVAX or COVAX Council sa Bacolod agud check karon kag kung bala may pila ka mag-concern nga ginapadangat ang mga barangay kag pila ka vaccination centers agud outright nga magtuhan sa emergency operation center. Ang mga balita gikan sa Bacolod City Hall, aksyon at tayhipon mga ka-aksyon. Din ka man sa Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, nasa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidaksyon Artay Hupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Standbyan na aksyon na Marlon Hinovia. Diri kita na hope. Pwede ba lang maghubi na may edad na? Pwede gid. No? Kinanglan. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang atong nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga panglupit. Nagtuan tamang balita ni aksyon na Marlon Hinovia mapakapitolyo provincial kita. Ini may kang tanan sa mandatory vaccination sa mga empleyado sa Kapitolyo ginatun-an sa karon, no? Kag ospital sa Valladolid kag Himamaylan liwat nga pagabuksan sa mga regular nga mga pasyente. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yaring kauntan sang balita ni aksyon na Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa mga aga ginapahayag ni Governor Bongal Aksyon nga iya sa din nga iga-check pa nabala pila ang percentage no sang mga government workers nga assign sa provincial government sang Negros Occidental wala pa magkapapakuna kontra COVID-19 kaya part ini sang ila sa nga plano na pagpagwa man sang executive order kon EO para ihimuon nga mandatory ang vaccination sa mga government workers same o kung pareho man sa ginahimo ang pila sa mga local government units. Siling ni Lacson ibalo niya kung dako ang porsyento kung damo sa gihapon na wala pagkapapakuna government workers tambal yung tilaban-laban magapagwa ko sa EO parang i-obligahon sila nibaruan nga ang surad sang bago kag ang surad sang Cadiz una nga nagapagwa sa mando bagay sila sa ding alkalde ang wala magkapapakuna kontra COVID-19 dapat i-obligahon gid ang mapa-RT-PCR test kada 15 kaadlaw. Aksyon Rex. Pero ang ni Gov, kung pangkapugusan, nga populasyon dari sa Negros Occidental, damo pagid man aksyon Rex sa mga anti-vax bla, ining hindi kaya magpapakuna kontra sa COVID-19. Yari si Governor Bolaksyon Angot Sari. First, I want to find out how many percent have not been vaccinated. And basta masturyan mo lang sila. But if not, then if there's really a need to do that,
the province can issue an EO to make it mandatory for all government employees to be vaccinated. But okay man, but of course I think the percentage of anti-vaxxers is not only limited sa provincial government employees but as a whole, no, the province. I think there are something like 20% or a little more than that are still hesitant to be vaccinated. That's my estimate. Samtang sa maabot naman nga Disyembre 1, plano sa nga provincial government nga buksan liwat ining Valladolid kag Himamaylan hospital buksan para sa mga regular nga pasyente kay ini nga mga hospital sa Sunurex kon manuduman ginihimo ini bilang COVID-19 center pareho sa mga sunod sang Cadiz. Ang rason sa kay man sige-sige man ang pagdubok-subong sang aktibo nga kaso sang COVID-19 adres sa Negros Occidental. No, kung matigayon, ang bawal ni Gov. Lacson ay ipabilin na lang bilang COVID-19 center among Cadiz District Hospital sa may Cadiz City. Balikan ta si Governor Bong Lacson. We're just now gonna designate Cadiz District Hospital as our COVID center because the numbers have really gone down. But of course, at any time, no, God forbid, a new surge will happen, then we're ready to open again more hospitals for COVID. I don't know if we can do it by December 1. We're trying to open because we extended in Cadiz another 100 beds. So we're just, kung matapos na to and they can open up, the COVID center sa Cadiz will be the new wing. And the main building will now be accepting all kinds. Samtang isingit ko lang Sunurex ka matisubong National Vaccination Days no, sa Bugos, Pilipinas. Before Senegal, nag-istoryahan ay ang League of Provinces of the Philippines grupo sa mga gobernador mayara sang ginpalayag nga figures ang ila sa nga presidente at gobernador sa Marinduque diri sa Negros Occidental mga 300,000 blamo ang target sa ring tatlo ka adlaw nga vaccination days pero ambal ni Govia tinguan lang nga malapot yan nga target kaya mati away pa naman niya ang National Vaccination Days ang Negros Occidental ya kada adlaw kisa nagapaninguhagid nga mapanabo-nabo mapadasig ang pagpang-bakuna. Balik ka palayag ni Governor Bong Lacson. You know, when we had a meeting with the League of Governors together with Secretary Anyo, our President, Governor Velasco of Marinduque, already manifested to Secretary Anyo that the targets are kinda high. So in fact, they lowered the targets to 60%. So that's around 300,000 for Negros Occidental. So we just try. Although we sent out more than that as far as vaccines is concerned, we'll do everything possible to try to reach at least the 60%. I got reports from Talisay, from Silay. I'm really amazed by the number of individuals that are having vaccinated. No? That's a good sign. But more importantly, let's not only focus on the 3 days because whatever we can achieve these 3 days, we can do that every day. So that's more important. No? Like Silay, I think, is targeting 8,000 today. Talisay, 6,000. Imagine, if we can do that, then we can do that on a daily basis. Maybe pahuay gamay. But anyway, we're doing everything possible. And this is all LGUs are participating. Si Governor Bong Lacson, Balita Kapitolyo, ang kaaksyon yung aksyon na Marlon Herovoya. Mga kaaksyon din gabang-gabahin sa Pinas, lapotong ka sa amon serbisyo ng balita, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Ulay hununta na yung balita ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa pulis nga madakpan ho nga may pamilya nga kandidato sa lugar sang ginadyutihan magpangatubang kuno kaso kag may manog baligya isdaman nga dakpan sa illegal nga droga sa syudad sang Talisay. Ba pertino ginagmay lang pro supot maning baligyaanay nila mo. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Brian Morden sa Provincial
Police Office. Aksyon Bray. Aksyon na Rex liwat nga nagpahanomdom diri ang Negros Occidental Police Provincial Office o kon nokpo sa tanan nga mga kapulisan na magpanugid bitang husto kon sa mga lugar nga diin sila naga-duty subong may ara bala sila sang pamilya o paryente nga nagpapili sa nanari-sari abi nga posisyon sa gobyerno. Sunod diri sa kay Nokpo Deputy spokesperson nga mo si Lieutenant Abigail Donasco mga tubang sang kaso ining persona o kon pulis kon nag-ipos-ipos lang siya kay kabalo ka suno kay Donasco kadako sang iyang influensya kung nag-duty sa dira pag may ara sang kandidato nga sining pamilya. Pero nagapati sa Donasco diri sa probinsya sang Negros Occidental ang mga kapulasan diri mga honest man ni sila Aksyon Rex kag manugid gid sila sa gusto magluwas sila gina-validate ginadya sang nokpo isa-isa ang mga kapulisan. Ang una diri nga ginsaylo na amo si Police Lieutenant Colonel Maria Salve Blas Pico sang Kabangalan PNP kag iya sining amay ang nagpapili dira subong bilang konsihal Aksyon Rex. Ari si Donasco angot kasi Kasi they have to actually their other instruction authorities no, and ito nga po is instruction lang po yan. It has been an instruction even before Proposer President of Police or Chief PNP. And if that ever happens, they will be facing charges. No? Una-una, they will be asked to explain affidavit of explanation as to why ganito po, hindi nagsabi, hindi nag-signify. Then next, it will pass per kasi kung ano ang kakaharapin niya na maximum penalty or kaso. Aksyon Rex ang porusyon sa parehag ni Donasco pasiguro nilang before pa naman matapos in 2021 ang tanan nga mga kapulisan nga may mga himata nga nagapapili masaylo na gid para sa pag-umpisa sa 2022 Enero lain naman ang ila sining trabahoon sa Nokpo Aksyon Rex. Samtang sa iba niya nga balita, singit ko lang hindi balita sa siyudad sang Talisay kay nagluwas sang iya sining pagpangmaligya sang isda naga-sideline tagali-man sa pagbaligya sang illegal nga droga. Ining isa iya ka persona dira sa may area sang Purok Azucena o Azucena, Barangay Zone 4, siyudad sang Talisay. Ining suspect ginkilala sa kay Jillian Apirong, 26 anyos ka nagapuyo man sa nasambit nga barangay. Nakuha siya sa poder ang balor 13,600 pesos nga ginapatihan siya bo 200 pesos nga by bus money kag 500 pesos nga ginapanihan binta niya na siyang ginabaligya nga siya bo magluwas sa ginabaligya nga isda Aksyon Rex. Pakaronan ko sa hapon ining balita dito sa San Carlos nga may ginbuno man dito kag iban pa nga balita karon nga masagap naton gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ilang mga balita gikan sa Nokpo ini sa aksyon na Brian Morden mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat gid Aksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon no Radio Philippine Standard Time las 12:50 na nga aton oras. Daligid lang sa dugang pang mga balita kay Aksyon Eric Magbanwa, Aksyon Roger Gotib, Aksyon Nelson Patinio kag Aksyon Arlo Ticar. Karon lang dugay-dugay balita ninyo mga totohan, nonoy. Mighty si Anay, kulang balang imo sining lawas ang vitamin C. Kinanglan talang Aksyon Radio.
Ako si Jeffrey Tam, bakunado ako. Ikaw ya, saan o ka ba? Magpabakuna na para abansi ka. Hello, ako si Billy Crawford. Rest back sa COVID-19, magpabakuna na para sigurado ka. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Nasa tamang serbisyo. Sa Pamaswa sa ARB. Temprano nga Pamaswa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa sulad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Tamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Ayos, daligi lang kay gabota di anay ho. Sang ngalan sang winner ta, kung makasabat siya. Simple lang sa Pamaskwa sang ERB, mga kaksyon. Arinas linyata. Hello, mayong udto. Good afternoon, sir. Oh, good afternoon. 36 anyos ka? Yes, sir. Oh, 36 anyos si sino gani nga lang. Joke lang Bay lang daw lang edad na da. Sino gani nga lang ta? Si Morley Condi, sir. Si Morley Condi, taga din ka gani, sir? Barangay Kabog, sir. Sa Purok, Mainuswagon, Barangay Kabog, Bacolod City. Di nang Mainuswagon, man lang sa proper sa Barangay Kabog? Hindi, sir, na kuha lang na guwa lang gamay. Before sang proper? Before sang proper, sir. Okay. Sige, simple lang kung pamangkot sa imo, sir, tagline lang sa Aksyon Radyo Bacolod, din ang magsiling blang reporter, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Di ikaw, sir? Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Bodo reporter ka man, no? Pwede ko sir ka-apply, sir, ako. Pwede, Ikaw pa, Salamat, kid sir. Congratulations, Sir Morley Conde. Salamat, kid sir. Thank you, kid. Thank you, sir. Anong mensahe mo?
Ang mensahe ko sir, sa tanan nga ako mga pumuluyo, kabay pa nga ilapamatian ng Aksyon Radio Bacolod. Bauti, sige, salamat gid o makonsihal ka no? Sige, salamat gid sir, congrats sir, congrats Salamat, gid. sir. Thank you. Okay. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio number 1. Si Manny Pacquiao ni Bay, usa ka fighter. Daghan na pod na siya. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, insaylo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name na naman-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Tapos sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, nagtamog ko dito at that time. No, Bulig Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagtamog isa nagtamog dito. No?
So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Lakas ang respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Ang baka! Tungkol sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan,
diri tanan mabatian sa DYAZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong mas yun siya relevant kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan could be you, could be other people. Sa atong kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kaya na siya magsinika nga Jack Balaan Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYAZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag ng station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-tuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARV magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtub 2021. Number 1. Inikilala ang DYAZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition
will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala pa ko kasiling nga tawag ako nga icon gayer na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status nga kinahanglan na ang gawin mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala utos sa kanginan. Ako na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagkakatabo nga binayluhanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng buot silingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sa ihimplo sa kabukusan sa mga taga-Baragwag. Ang tanan maayo man sa bilog nga Baragwagan, tanan ng mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang ginhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nangin kahigayunan na mas mapasangkad pa ang pagdala sang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook, Mabuhay, Action Radio Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami through Facebook sa mga updates, sa mga new updates, sa mga balita dira, sa mga nagakalatabo. Kag happy 52nd anniversary Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Bacolod. Aktibo ang Aksyon Radio Bacolod sa online, ilabi na sa live streaming sa mga news and public affairs program kag drama. Sa karon, ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masubra 600,000. Ini nagapatimaan nga sa piyak sang kabudlayan. Nagapabilin nga numero 1 ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa publiko. Kagkaron, ang inasaulog sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ay kasi 52 katuig nga madelagon nga pagwaragwag sa kahanginan. Amon ginapasalit nga amon panindugan ang panindugan sa paghatag sang patas, garantisado kag matudtod nga serbisyo publiko sa diin ka man nga bahin sa kalibutan. Salig kamo mga kaaksyon namon nga mga tagpalamati, nga kamo ang sentro sa amon nga serbisyo. Kag kami sa Aksyon Radio Bacolod ang bahala sa pagdala sa mga balita kag kalingawan, subong kag sa masunod pa nga 52 katuig. DYEZ, Aksyon Radio. Ini ang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Ang nagapanindugan sa kamatuoran para sa sanyog sang Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. DYEZ, Aksyon Radio. 684. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sulod. Ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, ang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat na Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, launa 18 lang aton oras, kadtuan tanang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Maki-update kita may kang tanan sa sining kamatayon kay nasang kagahon blahos ang ining isa ka bata nga 9 anyos nga napatay bangod ginhimuslan kag ginlampusan pa sang sining animal nga klase ka tawo ni. Ay ho, nami kwanon ay kabudlay nga sitwasyon. Ibalaon tabing pinakalatest nga report gikan sa area sang Police Station 6. Aring balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCP o Aksyon Eric. Oh yes, Aksyon Rex, why ka na chimpo? Duway na chimpo ni kay Disney, no? Unsi kapitik lang. Unsi na lang kapitik? Oh. Kagmag off eh. Ayo. Ay importante nga ang pitik sa aton bulsa steady lang. Mo nang mayudaan, no? Kaya wala dito na. Wifi? Ayo di purma. Ara na. Sa Merkulis Wibis ko. Tanay kami to kay ina ni Doc Ramil. Sa BCPO. Ato to sa duty ya? Ato sa kay ina. Duty ya? Duty ya. Okay. Hindi ko serte. Why kita da? Ayo di purma. Ulat lang kay kabalo ko pa mundo na magkaroon siya. Ato sa kay ina. Ato sa gina. Ato sa mga miyembro sang advisory council sa BCPO. Okay. Of the night kami ito Iko sir, may ngugto da. Ito, abot ko na Aksyon Eric. Ayo di purma. Abot ka galida. Abot na niya, ito na gina-process ko na. Ati good Kay basi Merkulis, o Kurwibis, harana na. Huwag sa magsiling nga, i-advance ko lang inyaw. Uy,
man sa kandidato mo to pulis, Alam ba? Oh, Kaya basi magsiningman nga nga mo mata, sir. Kasi sila pulis ko ng skinner, martir nga, ang ilan, ang amon, sir, okay kami siya. Ayo di porma. Ayo. Sige na, mo gina. Oh, mo gina. Kato ang tani balita na Sige. yun, subong nga ginakalo kompleto na sang Bacolod City Police Office, Women and Children's Protection Desk Police Station 6 ang kaso. Mga ebidensya, bala kay pasaka nila ang kaso kontra kay Sherwin Traba. Pari mo ng suspect nga ginapatihan involvado sa kamatayon sining 9 anyos bata nga babae nga ti ang kaso nga ipasaka ni siya bulubugat ni kaso nga rape with murder plus ang kaso pagid nga abduction, no? Kaya siling ni Police Lieutenant Arlene Torendon, why na duda nga ti ang abduction nga elemento ara, considering nga ti siya niya naghagad sa bata from Banago nga nasa puwan sa ulihi diri sa kasiutan sa City High sa Division Banagay Takuling nga ti may pilas kini sa ulo nga agi ni kalampos ka bato. Was pa dire kay ining kamatayon kay na sang kagahon sang bata sa Corazon Locsin, Montenegro Memorial Regional Hospital diri man kan diskupihan nga positibo sa sexual abuse ang ining bata nga napatay nga sa diinti ang ining suspect nga si Sherwin Traba nga nagsungka pa dito sa Bago City PNP nga giturn over man diri sa police station number 6 Aksyon siling ni Police Lieutenant Arlene Torendon, tagapamuno sang PCPO Women and Children's Protection Desk. Wala duda siya ang may karatanan sa sining kaso. So far, based on the circumstantial evidence na nakita dito kay he was the last person nga nakita sa area sang Banago kag mabakasan tinapay may witness kita kag dito may ara gi kita nga presume of course siya kag nga ang may voluntary surrender nga natabo dito sa Bago kag din turn over sa police station. So impression naton nga siya na ang may kaagtanan sa pag-commit ng crime. And may arayun yung sexual abuse na tapo sa bata. So as to the result of the indication ng medical records for the genital organ, may ara nga abuse sexually sa bata. Ang pamilya, ma'am, sang bata ka pa mati, anong mensahe mo para sa ita? So far, no, kita kami kakasubo man ng opisina naton sang natabo sa ng insidente nga naabusuhan ng bata, napatay, no? I know ang tanan may circumstansya, hindi man gusto sa pamilya nga matabo ni sa bata. Pero paalin ton kami sang condolence, no, sa pamilya. Kag rest assured, no, aton opisina, kaupod ang aton nga police station sa ang city director sa Bacolod City Police Office nagatingwa gid ka sa nagasuporta sa hustisya sa ining bata nga biktima. So Aksyon Expo sa parayag na ni Police Lieutenant Arlene Torendon, ang tagapamuno sa Bacolod City Police Office Women and Children Protection Desk. Kung hindi subong hapon mapasaka ang kaso, probably buwas nga adlaw aksyon sa katigin na collate pa nila ang mga ebidensya kontra kay Sherwin Traba nga karon sa custodial facilities sang police station number 6. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, laputon ka. Sa kamang balita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Unay hununtang balita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Unang adlaw sang National Vaccination Drive ginhiwat sa 7 ka mga venue. Kag sa syudad sang Escalante, 42 anyos nga lakiho patay nga hubog samtang nagamaniho sang motorsiklo na aksidente ba muna kung kaisa sa mga nagadala sang salakyan kung nakainom kag kung hindi na kaya i-parking, no? Kag ibilin lang sa safety nga lugar. Ibalon tabing report ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Sa detalye sining balita, Aksyon Roger. Action Rex, again patikayon sa pitotaran ka mga venue ang unang National Vaccination Drive diri sa may syudad sa Cadiz. Ini ang anom ka mga barangay kag isagi diri sa pinaka-main sa bayan sa Cadiz Arena. Nagatarget naman ang mga
katapos ang LGU kag sa City Office nga matapos ang na-allocate nga 2,400 kaslat sang vaccine kalakip na dire ang Pfizer pediatric vaccination. Ang sa Cadiz Arena mayara first dose ang Moderna nga 500 kaslat, ang first dose ang AstraZeneca nga 100 kaslat kag Sinovac nga first dose man nga 100 kaslat. Ina tanan walk-in para sa 18 years old pataas, kag first dose ang Pfizer sa pediatric vaccination nga 500 naman kaslat para sa 12 tubtob 17 anyos nga wala sang mga comorbidities. Ang ito naman o kung anom ka barangay, amo ang barangay Zone 4, barangay Celestino Villasin, barangay Burgos, barangay Mabini, barangay Magsaysay, kag barangay Bangkiruhan na parte ni Sir naman sa kada barangay ang tag 500 kaslat sa Moderna, kag sumugman ang 500 man kaslat sa bahin sa Pfizer sa pediatric vaccination, tag isa kagatos naman sa first dose ng AstraZeneca kag subugman sa Sinovac. Ini ang ginapatigan sa karon kag sa observation naton nga malambot man sa aton dire nga IATF o sa City Office ang ila target agod nga makuha ang ila kini nga ginalambot nga lokasyon sa sining vaccination drive Aksyon Rexa. Kapiyak na bahin ang nasapuan nga bangkay nga si Charlie Baplor, ini 42 anyos nga si residente sa barangay Unobunob, Ciudad Sing Escalante. Pero sa report, inigali ang resulta sa pagka-aksidente sa iya sining ginamaniho nga motorsiklo matapos nga sunod sa report ini siya hubog. Ginako mismo sa iya sining nga amay nga sila naginom-inom sa magpauli ini sa may barangay Unobunob balin sa Escalante City proper. Sunod naman sa investigador sa traffic section sa Escalante PNP nga si Police Staff Sergeant Alberto de la Cruz sa aton interview. Gano'n sa nakita sa lugar na sa sir, sa Quezon Road sa barangay Unobunob ang lapit sa may Power. Ginabulabanta nga na aksidente ini mga alas 7 takna pasado sa Sabado kag mga alas 8 na sang aga sang Domingo kahapon nasapuan ang iya sining nga bangkay. Ginakabig sa kapulisan isa ka purely accident kag wala sa enkwentro kag self-inflicted lamang ang ini nga pagka-aksidente. Sa aton nga mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, lamuton ka sa amon pagbalita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon Roger Go Tib sa balita. Life Extension Vitamin D3 anay nagasuporta sa mga katulananta kag immune system naton ginabuligan ini nga mangin mabakod. Aksyon Radio. Account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account kuning kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account kuning kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account kuning batuan ang balita gikan sa kay Aksyon Nelson Patinio. Vaccination update kita na sa area sang Calatrava, Tubuso and San Carlos nga area sa unang distrito sa aton sining nga probinsya. Yaring report ni Aksyon Nelson Patinio. Sa detalye, Aksyon Nelson. Res sa Aksyon na Rex ginadag sa karon nga adlaw ang unang adlaw sang national vaccination rollout sa bawas sang Calatrava, Tubuso kag San Carlos. Sa siyudad sang San Carlos ginapatigayon ang pabakuna sa ila sining Coliseum, samtang sa Banwa sang Tubuso ang ginpatigayon naman sining covered court nga napahamtang sa tubang sang ila sining munisipyo. Ang sang Calatrava ginpalayag ni Dr. Mark Alan Rizaga nga target nila sa unang adlaw ang 9,000 ka mga individual
nga mabakunahan sa duwa sinika venue Calatrava 1 Central School kag evacuation center. Damlag pa nga ang banwa sa Calatrava ang mayara lamang sang 16% nga fully vaccinated. Naglaom naman si Dr. Isaga nga malabot nila sa maabot nga Disyembre 15 ang 70% nga herd immunity sang among banwa. Gikan diri sa banwa sang Calatrava, mga kaaksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Nelson Patiño sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon Nelson Patiño. Sa area naman sa unang distrito, kaduan tang 3rd district, we have Aksyon Arlo Ticar, duang nadakpano sa illegal nga pabulang sa banwa sang Ibi, Magalona. Sa detalye sining balita, upod kay Aksyon Arlo Ticar, Aksyon Arlo. Aksyon Rex, mga teknolas Navy media sang aga, ang makatapos ang Ibi Magalona Philippine National Police ang nagbatigayon ini sa pagdakop sang duha ka mga sospechado nga amo sanday Nelson Villanueva y Balida, 78 anyo sa edad, isa ka soltero kag pumulio sang barangay Hawayan, Siyudad kang Silay. Lakit nga nadakpan sa nasambit nga illegal nga pabulang nga ginpatigayon sa mga sospechado amo si Jumari Magbanwa y Abilio, 54 anyo sa edad, taga barangay Tortosa, Banwa sang Manapla. Ang ining duha ang natigayon gid nga dadakpan sa mga kapulisan sang Ibi Magalona Philippine National Police nga nagahimo sang illegal nga pabulang diin ini may distansya nga mga 20 kilometros halin diri sa Ibi Magalona Police Station. Ang nasambit nga mga sospechado ang natigayon nga nakuhaan sa mga manok nga inugbulang kag subong man kantidad nga bali 500 pesos. Ang ining pagpangdakop sang duha ang gin-supervise ni Police Captain Eric Doronila, ang chief sang Ibi Magalona Philippine National Police. Ang tangining duha ka mga sospechado karon detained temporaryo diri sa custodial facility sang Ibi Magalona Philippine National Police. Upo diri sa mga katapos ang Philippine National Police sa banwa sang Ibi Magalona, Aksyon Arlo Tica reporting. Mga kaaksyon, diin ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat Aksyon Arlo Ticar, balita gikan sa ikatatlong distrito sa aton sining probinsya. Makabulig sa constipation ang problema ninyo. Constipation is a mother of all diseases, mga kaaksyon. Ariho, Evergreen Herbal Capsule gintingob. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwata kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa dito medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day, Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry.
Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC. Tamang serbisyo! Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sa nga pangalagad sa aksyon na BBB. Pasensya ginang white ta malabutan na. Buwas na naman kita kinitanay. 26 diyas na lang nabilin before pa man mag-Christmas Day. Kag 33 diyas na lang ang nabilin before pa man mag-New Year's Day mga kaaksyon. Sige, standby na sa This Is My Life. Sunod sa dili gilamang madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sini Kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Mga kaaksyon sa diin kaman sa Pinas, labuton ka sa ngamon nga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman kaedisyon sang Aksyon Balita Banat. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo